Maayong hapon mga kapuso, maayong hapon Eileen. Maayong hapon man, Jert, sa nagapanguna nga balita. Balay sa Cabanatuan, Iloilo, nasunog. 86 anyos nga tigulang patay sa matrap sa nasunog nga balay. Si Kim Salinas may nagaratsada nga balita. Nagadaba-daba nga kalayo, kag madamol nga aso. Ini ang nagbuhag sa pila ka mga residente sa Barangay Amerang, Cabanatuan, Iloilo, pasado alas 5 Domingo sa hapon. Samtang wala pa ang mga bombero, nagbinuligay ang mga residente sa pagpalong sang sunog. Apang, madasig nga ginamon sang kalayo ang balay bangod human sa light materials. Natingala kami nagapamusina kang mga tricycle sa ubos sa moto gali kag na ano naman nga misunog gali kag tama nagid pagtakas namon. Tama na ang kalayo. Patay sa sunog ang 86 anyos si Salvacion Larios matapos na trap sa sulod sa iya kwarto. Sunod sa hinablos ang biktima nga si Mike, kaagi na stroke ang tigulang. Upod sa tigulang nga nag-i-star sa balay ang girikanan ni Mike. Apang natumuan nga wala ang maini sa balay isang nagluntad ang sunog. Nakaangkon sa mga pasaw sa likod kag butkon ang 67 anyos nga lalaki nga bayaw sa biktima. Sanggin tuyo sini nga masalbar ang tigulang. Masulod kami tani nga duha pa yung balamon ko masulod kami tuway na. Hindi na kami post-stroke na siya mga high school pa ko. Kaya ito nilawas eh. Ma-check ko na suffocate siya una. 255,000 pesos ang danyo sang sunog. Padayon pa, gina-investigaran sa BFP kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Unahon ta na-establish ang origin, then maka-establish kita sila. Nakuha naton ang patterns, ang facts diri sa aton pricing. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas ang naga. Ratsada!